Sa number 7, frustrated murder o kung physical injuries ang pilalamang sa mga kaso nga posible ipasaka batok sa 3 ka mga persona nga natumod na nga amo ang naggapos ka nagsakit sa isa ka lola nga nasalaan nga aswang. Desidido sa karon ang pamilya nga pasakaan sang kaso ang suspetsado sa likod sa pagpanggapos kag pagsakit sa isa ka lola sa barangay Gargato sa Hinigaran bangod lang nga nasalaan siya nga aswang. Sunod sa kay Captain Ryan Villasario, hepe sa Hinigaran PNP, ilan natumod ang 3 ka mga sospek nga amo ang naggapos ang nagsakit sa lola sa adtong Pebrero 3 matapos ini masalaan nga aswang kaya ra ini sa atop. Damlag pa, ginpahayag sang PNP nga mayara sang depression ang lola bangod sang pagkapatay sang iya nga mister. Nag-agom sa mga pila sang lola bangod sang paggapos sa iya kag ginaligar pagsakit sa iya. Physical injuries o frustrated murder amo ang posible nga mapasaka nga kaso batok sa 3 ka mga sospek sunod sa PNP.